Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasibo. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Tuesday, Martes, kita maka-aksyon edisyon sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Naton balikan ang aton mga kasaysayan sa Enero 3, 1942. Naman ang adlaw maka-aksyon kung sano nagsugod sa pagsakop sa pungsod Pilipinas ang pungsod Japan. Tapos sila maka-aksyon makuha naman ang Metro Manila preceding the day mismo. Officially, gintawag ang Japanese Military Administration kung JMA, ginproklamar ni Lieutenant General Huma Masaharo, ang Commander-in-Chief ng Imperial Japanese Forces of Philippines, ang ilang pagsakop sa pungsod Pilipinas in controlled areas sa palibot sang Manila, samtang ang Japanese military official ang nagpadalaman sang ilang mga soldado sa pila ka mga reyon diri sa Pilipinas kaangay sang Baguio, Legazpi kag Davao mga kaaksyon. Si Major General Hayashi Hoshishide ang ginakilala bilang Director General mismo sang Japanese Military Administration. Buot sa lingon mga kaaksyon in this particular day, sang January 3, 1942, din nagsugod ang pagdumala sang mga Hapon mismo diri sa pungsod Pilipinas. Pero kabalo ka mga kaaksyon nga ang administrasyon ngayon gin-organize sa pag-support sa mga top Filipino government officials sa Manila nga ginmanduan sadto ni President Manuel Quezon nga magtinel sa Metro Manila kag magpakigsapol sining mga Hapon and nagporma sila sa ginatawag nga Philippine Executive Commission sang Enero 23, 1942. This Filipino blazed the trail in establishing the Philippine Republic sang tiyempo nga kung sano nagpangalagal bilang presidente si Jose P. Laurel. Sa iban pa mga kaaksyon nga bahin sang maragtas ng Pilipinas, kung aton balikan man ang aton nga kasaysayan. Sa Enero 3, 1949, amo ning adlaw kung saan o ginenegurahan, gintukod mga kaaksyon ang Central Bank of the Philippines. Isubong nga mga tanion, lain din panawag naton na if Central Bank of the Philippines ang ginimo na ni Tagalog nga version, amo ning Bangko Sentral ng Pilipinas. Gininigurahan ni mga kaaksyon ni Miguel Cuaderno Sr. bilang pinakaunang governor ng Central Bank of the Philippines. Ang pinakamayor gid nga responsibilidad ng Central Bank amo mag-promote kag mapasanyog ang economic development kag mapabilin ang internal kag external monetary stability diri mismo sa pungsod Pilipinas. Matapos mga kaaksyon nagpungko bilang presidente si Manuel Rojas ang 1946, si Finance Secretary Miguel Cuaderno Sr. ang ginmanduan nga maghimos ang charter para man sa pagtukod sa ginakabig ng Central Bank. Ini may tinutuyo nga magdumala sang kantidad kwarta kag ini nang inmando man sa tanan nga mga opisyal sang gobyerno bilang resulta sang finding sang Joint Philippine-American Finance Commission nga ginapamunuan sadto ni Cuaderno. Ang komisyon mga kaaksyon ang gintunan sa Philippine Financial, Monetary and Fiscal Problems sang 1947.
Si Rojas pagkatapos ni ang nagtukod sang Central Bank Council para magpreparar sang charter para magpropose sang ginatawag naton nga monetary authority o kun otoridad nga kung sa rin sila di magadumala kag magatuon makaaksyon sa sitwasyon sang kwarta kun pondo nga may ara ang pungsod. Inigilayon ang ginsumeter man sa Kongreso sang Pebrero 1948. By June of the same year, ang bago nagpungko nga presidente nga si Elpidio Quirino amo ni nagbulos kay President Rojas makaaksyon iya formal na nga ginpermahan ang layi nga Republic Act No. 265 o naman Central Bank Act of 1948. Today, ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang may ginakabing nga fiscal kag administrative authority o kon autonomy nga may primary objective nga mag-maintain sang price stability bilang pagsunod sa mando sang Republic Act 7653 of 1993. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon ako naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Dari kita sa aton mga Pangulong Dinalan. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Nano bala mga bulobalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa aton headline number 1, sa Banwasang Calatrava, isa ka minor de edad ang nasapwan nga patay. Sa isa ka lugar, isa ka suba makaaksyon. Ini nga biktima nadula sang pila ka adlaw, nasapwan na lamang nga patay sa isa ka suba dira mismo sa Banwasang Calatrava. Ang detalye sa sining nga balita ato ni Baroon, mabadmanan sa aton aksyon correspondent dugay-dugay with Aksyon Nelson Patenio. Sa iban pa nga mga balita lokal, diri naman sa may syudad sang Himamayan, isa ka 27 anyos nga lalaki, soltero, naghikog, patay. Ang detalye siniman bantay naton dugay-dugay diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang pa nga mga balita mga kaaksyon, ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo ang liwat nga nagpanguna sa pinaka-latest nga unit performance rating sa bilogman nga Western Visayas. Base sa datos makaaksyon sa Nocpo, mao ini na ang pinaka-11 nila, ika-11 kasunod nga bulan nga sila gid ang rank 1 sa bilog nga Western Visayas. This simply means makaaksyon nga perteng accomplishment and ang pagdumala ang operations sa nga Nocpo. Mga kapulisan sa probinsya sa bulig mismo sa nagkalain-lain man nga mahepe sang kapulisan diri sa Negros Occidental. Makod mo for this month or last month, December 2022, ang unit performance rating sang Nocpo ara sa 95%. Di ko magamo sa ning sitwasyon do mabulubudlay na ni nga bungkagon, mabulubudlay na nga mapunggan makaagson ang pagpanguna sang Nocpo sa tanan nga mga police station sa kun unit diri sa main Western Visayas. Pero iban nga mga police station sa kun units wala man nagapabaya. Padayon man na pagserbisyo. Pero diri sa Nocpo tinakitaan tagid kung ano bala ang ila no ginaobra dira. Nagbunga gid ang rating perti kataas. Ginakabig makaaksyon nga madinalagon ining panibago naman nga pasidungog nga nakuha sang Nocpo. Nano pagid ang mga balita nga dapat ninyo bantayan, balita gikan Bacolod City Government Center oy pinakauna nga mall voter registration sang Comelec Bacolod. Medyo tay lamang nga registrar, ibandara wala naton nga matag palamati. Kabalo kamo kung may tiyempo kamo, pwede ka kamo kaparehistro sang mas temprano. Ang pinakatinutuyo sinidiri, agod nga hindi na kamo maginutok, ilabinasa na uli nga bahin sang voters registration. Samtang ligwa makaaksyon, why not take time, no? Kung wala man ka mo dira sang awat, adto ka mo sa mga gintalana nga mga voter registration para masiguro nga makauna ka mo to. Ilabi na kung wala pa ka mo pinakaparehistro. Napit na lang by year 2023. This year, may patigayunon kita nga barangay kag sangguniang kabataan election. So base pa lang man nga maka-vote ka mo, ma-exercise ninyo right to suffrage, makaboto kita sang nagakaangay gida nga magpungko sa pwesto makaaksyon sa tagsa ka mga magagmay nga komunidad o kung barangay sa inyo nga mga lugar. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 4:53. Sa ito naman nga mga balita nasyonal, ariyo ang utang sa Pilipinas
record level makon mo sa utang kita yung nagataas ka nagaranggo, no? Ang record level makaaksyon kung utang sa Pilipinas ang paghambalan. Ara ko sa 13.64 trillion pesos. Hindi niya milyon, hindi ni libo makaaksyon trilyones pesos ang aton ginambalan. Perte kadako sang utang, but we do hope na by 2023 mabuin-buinan ang ini nga utang makaaksyon. Kabay pa nga hindi na magsaka pag nga magtaas bilang magtaas. Yang gwa suni wala pa nabunag ang bata mo nga ginaplano may utang na sa ginapangtubang diri sa Pilipinas. DSWD target ibalik ang AICS program. Nagaligad kuno sa duha ka semana. Presidente Marcos nagbiyahe na padulong sa pungsod China. Actually upod si Mayor Albi Benitez, isa sa mga delegates, no, nga upod ni PBBM sang nagpadulong sila sa China subong nga adlaw. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Martes kita presentation today is January 3, 2022. Subong hapon liwat na makita mga dudong sa inyo sa pila ka mga bago madalag ko ang mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents. Andang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaandan, ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz. Top-top kita na size ang takna subong nga gabi. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Action Radio Philippines Standard Time das 4:55 na. Sa aton nga pagbalik mga kaagson Han o Santra mga balita, nag-obserbasyon sa aton man nga patrol diri sa aton gapon nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulam ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos only Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is a Ay, kamusta na naman ang atong tanan maukod yung matag palmati? Kamusta din ang atong mga suki sa kahanginan? Sa 61 ka mga kabaranggayan, dari sa Banwa sa Bacolod, sa 31 ka mga Banwa kaagsyudad, sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madrama kaaksyon? Kamusta man ang panahon sa inyong tagsa ka mga lugar sa inyong mga tanion? Ang iba natong matag palmati nagpaunay-hunay sa sining mga tiyempo. Medyo magulugol umo no, ang atong nga panahon mga kaaksyon. Pero sige lang may mga mensahe pala ka mo nga luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa ito naman nga text hotline 096375-70874. O kung may ara ka man dara ang mga greetings mga kaakson, isearch lang dara sa ito naman nga Facebook page www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato natagan sa igtulopangod ang inyong mga mensahe sa diligid lamang madugay diri sa aton nga pagpangalagad. Ari na nagadi naguso na mga messages nila. Ato namang ugkod nga matag palamati. Greetings nyo, ibutang lang da. Kami bahala mga kaaksyon sa inyong mga mensahe. This time, hindi na kita magoyang pasang panahon. Kamusta na nato ng pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sa Ningapon? Kamusta ang paglibot-libot sa patrol? Magulugal umon bilang paniempo diri sa Bacolod City? Sini nga po, may mga upod ko sa studio, students from University of St. Lasal, Bacolod, may mga observations sila, no? Part of their course mga kaakson or subject course sa USLS. And I will be able to mention their names later. Pero di kita anay sa pinaka-latest nga observation report sang patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Pod naton sa patrol si Action Zil Minardo. Action Zil, mayang hapon.
action dyan, ngayong hapon, nagkita din sa Maria Libertad, public market, sa Masyadad sa Bacolod. Yung kadang action dyan, sinilaman na hapon, hindi ka doon sa action dyan, sa may smart din na kilo, din yung mga kararoto na din nga baligya. Okay. Oo, din kahalin, din sila sa City Legal Office, ini ang mga vendors. So, ari din subong si Ma'am Yolanda. Wait lang Action Zil, no? Plus start na ng area. Buot silingon, ang ginatindugan mo subong, arak ka dala sa Libertad mismo. Inang dalan nga ginalabyan, gid ka mga jeep. Yes, correct action dyan. Okay. Dra na Action Zil sa The Worth Mart, nga baligyan. Sa kilid, kid action dyan sa may gutter de yun, sa nga World Smart. Okay. Oo. So, ginpahalin dra ang mga manugbaligya. Correct action dyan. Sige, be. Sa mga tao sila action dyan, nang wala sila notice. Halin sa City Legal Office sa konsesyonal. Oo. So, ari si Ma'am Yolanda. Ma'am, good afternoon. Yan, nagunta na ako sa kasi Ma'am, kalma na mama. Para mapamatian, ang bala sa Action Zil, pakalmaon to sanay para mapamatian, tagid sa, no? Ma'am, good afternoon. Live sa Action Radio. Sa Action Dyan, sa Tiyak Kalinya. Ma'am, mga pila na kamo di kay Yes. Ano natabo diri subong? No, nga aging pahalin kamo diri. Natabo diya subong gin pahalin kami sa amon baligyaan, sir. May napunda. At tos yun ang gabi namin, Vice President ko tang amon asosasyon, Mercedes Amelia Vendors Association. Okay. Oo. Natabo sir subong nga apon, gin ayo pa namon sa ila. Kung dili na lang kami gatapit sa may building sa Walmart, kasi private man lagi, sir. Di ba baligya kami di sang tag-iya, tay kung nalukoy man sila sa amon. Yan, kuha nila kami, sir. At ang mga atop na, hindi kayang kayang kami na din lang kami sa gutter. Wala kami, sir, sa karsada. Sa gutter kami nagabaligya. Okay. Yan, takwa kami ni sir. Askan kag ni sir, di papilis. Kag ang tanang enforcement unit. Ginambal ko pa sila, sir. Hindi nyo kay gusto nila ikarga. Sabi mo, sir, ginambalan ko sila. Ang amon baligya, may kapital, sir. Okay. Wala kami gabaligya, illegal. Legal ang baligya namon, sir. Di na lang na namon niya. Pero kung hindi nila kami sa pagbabaligyaon, ano ipakaon namon sa amon mga tapuan sa amon kabataan. Okay. Kasi ang sa tabi, madawat kami bugas, sa tagbaka kami sugan, wala kami kwarto, wala kami binta. Ano kami, sir? Napagotong. Ma'am, ano kaniliwat nga ni Ma'am Action Zil? Si Ma'am Yolanda Benjamin. Sige. Ma'am Yolanda mo niyo, makutunta sa liwat. Ano oras, gid, nagsugod ang clearing operation dira sa may Libertad? Ano, sir? Ano oras, gid ma'am, nagsugod, nga ginpahalin ka mo na nila, ginpang-backlas nila? Wala, sir, bugan. Mga isa pa lang nito oras, Ay, napatawag ko sa akong buminablo sa kanang nga medya, uruton ko ni pa wakwak ya. Nagwabal ko sa kay nablot ko si Dinuman. Nga, matawag sa kang medya kay maistorya dito sa medya. Sinong ginilo nila, sir, sa totoo. Ma'am, wait lang gid ma'am. So that ma'am. Makita mo na kung gusto ko mo, titunong ko ng kanang nga tao kay amo na ginilo nila. Ma'am. Sakto bala ko hindi. Ma'am, wait lang gid, no? So, both silingon, ma'am, by 4 p.m. estimated time, sining hapon, ginpahalin ka mo nila. Anong manners ang pagpahalin? May gin-explain sila sa inyo, ma'am, kung nga kinanglan ka mo dala magalin? Hindi, sir. Amo lang nangambal na ako sa ila. Kani, antes mo kami pahalin nun, may tagaan ka mo sa amon, balaligyan. Pero wala pa, sir, ang baligyaan din nga annex building ay panahuman. Okay. Kami nila kung ibutang. Yun, kuha na nila kami, sir. Kung ano na lang kami ni sir, pero nga hapon, tapos nila pang one sa amon, nagambal ko, sir. Kung pwede sa gabi, kabaligya kami. Nga, hindi, kaya nag-clearing kami, kaya hindi kami kabaligya. Hindi ko, sir, ang akong nasagin din ko nila, kung sapat niya, kung buligan nyo ko nito, Ma'am, before ka mo, ma'am, ginpahalin, may ara bala notice sila nga ginhatag sa inyo nga daan ahead? Ano na sir, gano'n ginambal ko? Tani, antes kami nilagyan palin, may tagaan sila pwesto. Sinagambal ko, sir. Palinon nyo kami, hindi nyo kami pagbaligya, undiin nyo kami ibutang nga lugar nga makabaligya kami. Wala kami subong korta. Wala kami notice. Wala din sir. Bisa notice, wala kami tagaan-notice. Galing kami yun, ngamalin kami de. Wala man sila notice kung ano man. Ako nga sir, gawak ko ya. Ako gigasan, halak ko ya sa istorya. Kaya nga, maano kami sir, bisan sa inyo, sir, maano kami. Tutuwag na yung ano kami. Naintindihan ko na yung inyong... Wala kami baligaan, wala kami kwarta, wala kami makalugar, wala kami makasugan. What may kasi pa mo naman, tanawon na nung papanon naman?
Naintindihan ko na no, ang inyong ginabatsag subong. Pero gusto na natin klaro, buot silingon na ining sila Mr. Dimafiles, kag sang task force, ang City Legal, nga nagpahalin dira sa inyo, antes pa man kamo pangkakas, wala sila yung notice nga ginhatag or abiso, abi. Wala, sir. Wala notice na ginatag. Si Sir Martinez at si Sir Aspan, may City Legal sila nga dala. Katanan sila, tanan talaga pa nagtagtag sila tangamon mga pisto. Okay. Ano kuya, busan yung matan ko nila, sir, wala ko nadlok. Kaya nga, itakto nga akong ginambal. Nakita sa tanan nga tao din nga muna ginimo nila. Kay pagkabalo ko si nanay, ang mando is no tolerate. Hindi pag-tolerate ang mga nagabaligya along dirang area. So ang inyo gali ginahinyo lang nga tani antes ka mo ginpahalin, ginkaan ka mo nila lugar nga para makabaligya kamo. Do mo sina. Oo, sir. Amo na. Well, ko tani antes nila kami palinon, may ihatag sila sa amon kung di kami baligya. Kinagambal ko, sir. So hindi karon sa gabi ka baligya kami. Kaya nga amon nga saging madunot nga hindi kanang clearing gani ka hindi pwede baligyan. Maano kami, sir, sa pamangkot tuod. Ikaw media. Pamangkot ko sa inyo, ano kami, sir? I understand the plight ninyo subong. Pero gusto na naton in a legal process. No? Basically, ang ila sinaguro kung mag-clearing gid man sila, wala problema sa pag-clearing. Ang ato ng daguro concern is, are you aware na dapat hindi kin man dira pwede magbaligya nay? Okay na sa tani. Nga, ila kami, sir, nga emotion. Kung mayatag man sila. Nagway kami sa kalsada. Totoo, ginway kami sa kalsada. Nabutang ari kami sa kilisang building lang sa may gutter kami nabutang. Way kami sa kalsada. And ang pagbaligya nyo na sa gutter na with permission na iya sa tag-iya ka building. Oo, gitong kanya kami nga nalungkot ng tagamon nga pabutangan niya kami di. Alamon pag-anig sir ngambal nga siling ko, sir. Sir Aspan. Bisa na muna kami sila. Dang may hindi man kami jutay. Halin sa building, may 1 meter ang isang building. Amo ang isang pagkanto sa gutter ang isang gobyerno. Bisa dili na lang kami sa kilid ng building sa 1 meter yung isang building sakop. Hindi, gidyan, ginurot yung gigamit po nga. Magsiling ka urot na ipateng inyo dragin pang takod nga mga tulotrapal gin pang kakastanan. Hindi pang tagpas, sir. Okay, take both silingon. Sa pagtuod din na, sir, ya. Oo. Kaya kita na mo na kami, kabalungan kami nga, din sa building, may 1 meter ang building nga private, nga iya na isang building. Ang ginayo ko nga, dira na lang kami, hindi na kami magsakop sa iya sa gobyerno. Kaya ari kami sa gutter, sir mo. Ari digin dala ko di ang mga babae nga ari sakop mo sa media mo kag ipakita namon ang amon sitwasyon. Kaya nga ako subong nga ginadesisyon nga mamigapon ko sa kanang nga membro kay isa ko ka vice president mo. Mamigapon ko yung serya kay malakas kami boss sa LGC dalon ko tanang nga tao kamit bitan ko nin special. So both sila na. Ano subong na ang gusto mo? Wala gid na kaina dira nga do dialogue abi sa tunga sang City Legal kag sinyo nga mga opisyales sa asosasyon? Wagi sir, wagi siyang may nagapin sa amon di, wagi siyang may nagano sa amon. Kami lang mismo. Ginatiklod ko sila gani nga hindi nila pagkuhaon nga akong saging kaya nga bilang utangan ko lang ni sir. Kung ikarga nila kagkuhaon nila, ako lang ginutang ko lang nila akong saging. So wala gali dialogue nga natabo kay nanay? Waan sir, kada ako nagambal ko sa ila, sir, ano, kamusta? Happy New Year. Anong problema? Pilat ka mo niya, buto, nga mang-clearing. Din ko, sir, tani, ang ayaw ko sa inyo, kay kamuya ang ara sa babaw. Antes nag-move kung ano ang isang syudad na imog, gin-meeting nyo kami nga bindos na nakabalungan kami, kung anong inuimuon. Nga wala naman yung meeting, kagin-meeting na kami ani ngayon. Kaya bisya siya mo, abi, amo nang ilay mo unsamon. Oo. Naintindihan ko, no? Naintindihan ko na, your concern kay do wala gid ka muna pamatian, abi, do amo sina. Wala gid sir, wala kami na pamatian, bisa na ano namon nambal nga gutom kami. Wala kami makasyudan, wala kami bakal bugas, ano kami ni Sir Troll. Oo. Basta ko dito sintos, baka ko ni bugas, pwede ko puli. Tinay, ano ko ni Kaobe, no? Gaanta ka sang ligwa. Anong imong luyag ay palabot nga mensahe sa City Legal kay Mr. Kay Mr. Dimafiles? Nay, anong gusto mo ipalabot nga mensahe? Though, hindi man siguro mabatian gid subong ni nautod ang linya. Sige lang, aksyon na El Rey, balikan ta lang ma-commercial break at anay. Balikan nato magka-aksyon dugay ang tensyon nga nagluntad dra mismo sa Liberty Public Market. Bangod sa gibadagan nga clearing operation, sinigid namang hapon sa City Legal Office dra sa mga lugar o kung balaligyaan sa mga vendors sining hapon. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Champion Superpower with X10 Technology. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang Philippine Standard Time, the 5:17 na. Pabalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Bago na nato nabatian mga ka-aksyon ang statements ng Vice President sang Association sa mga vendors dira mismo sa Libertad. Balikan abi naton si Action Zil Minardo so we can digest and congest more information coming directly dito mismo sa area. Action Zil, balik na si mo. Action dyan, nari kita Japon, darepod natin sa Japon, si Mama Yolanda, nakasubuin damo, nagdudere ng mga vendors, na nagareklamo, kahit hindi lang walo, dere ang din kakasasyon dyan, dere sa may gater, mismo sa tabok dito sa may baligyaan, sang buko, Action dyan, kaya dito malapit sa may, Action dyan, sa may, Amelia Street na Action dyan. Amelia kag Margarita, nadang sa piyak eh. Amelia kag Margarita, Action dyan.
Sige. Yes, Asunjano. Si Subong, na-mention din ni Ma'am Kaina, Ma'am, ang hambali nila sa inyo, pahalinon ka mo kung mahumana ni ang annex nga building. Ano na yan? Kasi ang nagit man ang ginakan, Ma'am, ginaobra. Kaya nga ako nang nagirasyo, ang akong ginayo sa ila, antes sinatani, kami digin dimulis, o ila, kami gipahalin. Yung may ibutangan sila sa amon baligyaan. Simano na lang kami karon. Ma'am, kamusta na nabalaan nyo o kung na-clearing man nila ang sa may rigso na yun, kung sa may bagsakan, tingara sa talan? Ma'am, bisan yan taon yung subong, wala ato to. Ang extension, tag ang Lisares extension, na mo tuloy ma'am, nga taga-kanaon ang naga-ladlad sa igad sa talan mo, agani sa gater. Sabagay, pangayaw na sila yung mama, kami tumandok, hindi na sa bakulod. Ang ginawa pa nila kami sinisya. So, ma'am, ano ang apilar yung po sa syudad, ma'am? Nag-apilar kami sa Ginala, nagsulat kami nga yun na nga, kami absent tani, nga mga istorya kami kay Mayor sa site. Pero ma'am, daw hindi na kami kalabot sa site, kaya muna nga mong sitwasyon, mamigapon ako karon sa tanan nga tao, kay boss malakat kami dito ya sa NJC, nagdo kami ya kay Mayor. Okay. Pagkarin kay ang hambal Action Zil, kapag kabalo ko na December 27, doon nag-meeting na siya with City Legal Office si Mayor Albi Benitez regarding sa zero tolerance sa violators ng parking kag vending ordinances. But silingon, ma'am, wala ka mo to sang nag-meeting? Wala gid daw public hearing, abe? No, hindi sir. Ginatawag sila daw mayor gidi sa building, kaya nagambal man ang tag-iya sa building di. Wako niyo kaso, palinon kami. Bali, tagaan nila kung later ang building, kaya sabto lang sa kaniya sa building. Sir, ay sila sa nga tag-later. Nagambal na lang sila kagilda. Kuhain ng makabto na lang sa sa babaw. Bakit kabalo sa ilang istorya, basta amo na. Kaya kadapo nagambal ang tag-iyaya. Nga itong ilagit na gabi di palinon. Later, ang kinanglang sa tag-iya, kaya sila lang niya ang tabat ng later. Okay. Kasi karon, tawag na yung palinon na kami, o ay sila tag-iya kami kabalo. Okay. Amo lang inyo yung paninduga, no? Pero basically, ma'am, kung paglantaw na itong feeling kong CLO, they're just simply doing their job. Pero ano na lang, Abi, ma'am, ang gusto ninyo ipalabot kay Mayor Albi Benitez, ma'am? Ang ako, ang daya sa nga ipalabot kaya, kung ang nila kami sinira man kami isang buto, wala man sila isang butangan sa amon, maano na lang kami. Ano na yung pinakadako, kaya sir, na pamangkot sa ila. Pagkutungan nila kami, sir. Kaya ano sila sa administrasyon? Ano na? Tumano na lang kami, sir. Ano na yung ipalabot ko sa iya, maano kami. Kaya kung butan kami sa hindi na ilipilit man kami Japon. Maano kami gani, sir. Bisan ikaw sila pamangkot ko. Ba't ngayon kami bulig sa inyo, maano kami? Siguro ma'am, ang aton dara nga pwede gid is maybe if you could have a dialogue balatani dito sa kay Mr. Dimafiles. Ano sa CLO to siya? Sir Dimafiles? Taga CLO to siya, ma'am? Taga City Legal tong nagkadto dara sa inyo kanang istorya? Ang gusto, sir. Gusto na yung nakabit sa amon. Kasi sa kadal pang video. Kasi kaya daya kang dapat sila dahil kang pangrababo ng amon kapal. Kasi pangarga nilang amon nga baligya. Ado na siya sa pagbaga, ginapagpag po sila yan, kaya maligya ko yung masakitan niyo. Kaya tayo nila. Kung hindi mag-repe nga ako nun, okay lang, wala ko problema sa gulang na ko. Maadlak ako lang kung anong ko nila. Hindi ko lang, wala ko lang siya gano'n. Basta ako lang, ginambal ko siya, di mabilis. Kaya, ang amon baligya, legal. Wala kami sa baligya, illegal. Ang amon ginabaligyaan din so, ba't isang building na dili lang kami sa kilid sang ila building. Kung mahimo, sa dingding lang kilid sa kilid, dingding. Ilan kami palinon. Sa kulukul, ringgit, Ano kami, sir? Okay. So, subong, ma'am, ang mga inyo baligya di na subong? Ang baligya naman? Oo. Yung pangakot naman, sir, isa naman sa minto, kasi hindi naman ipagkarga sa di palinon. Di, may pangarga sa ila. Sa lakyan, sir, tatlo ang ila sa lakyan, di, wala nag-parking sa ila sa amon, di. Tatlo ang investment unit na sa lakyan. Okay. For so long, pila ka na da, ma'am, kapila ka na katuig ng kabaligya na, ma'am? Ma'am, ay sir, Diyos ko, yung nag-ako pang permit sa siyudad sa una, 1985 pa. Ang nagatahan ko sa Jagmal pa. Sabi nila, anak ko, ito lang ka na, wala nag-isang ako, ito, isang paan ko rin. Ano nag-isang sir niya? Gubernal na komisyon sa Libertad. Sabang
nag-aalit kami nagatuloy pagkag ko kumantilingan. Dili kami na paratulod. Ma'am, kamo lang da, ma'am, ang ma'am, kamo lang da ang ginbaklas o kung sa uloonhan dira sa tubang sang terminal gin pangkakasman sila. Ang pagod ni Marang Diaz, sir, ang red cell, kung diin, imagine lang kami nila ibutang. Ang red cell, sila ka number 1, mga hindi kami nabaklan, kay ara ang bagtakan. Kasi mo, bes? Pinaka-dakit din na pagniwa namon niya ang bagtakan, sir. Kaya kung hindi man kami mamaligya, ang tao at tanang sa bagtakan, ang tanang na tao kung ang gabliga, sir. Abi mo sa tutod lang, tanan, pangayaw lang. Ano ang bako sa Gisayla? Ano ito nagdaan si Mayor Albi? Ang naman nila kami sila? Lumakya ko, sir, sa bako, ipopok tayo ko, kung tuwag na. So, inyo dila concern, hindi makamutog yapon ka baligya sa Ribson? Hindi kami sa Jalabson, hindi kami sa Mayor Smart. Oo. Tapos sila kang nila, tagadtugin ko sa disability, sir. Mga gato, tagadtugin mo, ganun nga mong baligya. Pero sa gabi, pwede kami sa baligya. Siya, hindi. Nagre-ring gamit kita, kay hindi na kamo ka baligya. Sir, din kami na maligya. Nga mga isa lang kamuya, kung diin kamo maligya. Dimayo na pala, sir. Okay. Sa tao lang nila kami panik, kung may butangan lang sila sa amon. What to be, sir? Anong plano nyo karon sa gabi, Nay? Anong plano nyo subong? Maano ka mo dira? Sir, mo isa ako ka, guys. Sa nagsililipon, man din ako ang ibang opisyal sa ako na yun, kaya tanang mga tabo. Magigapon ako karon, imigin niya, magaling sila ni ma'am. Magigapon ko, kung tayo mo, malakas kami ba? Maupo ng tanang tao sa English. Marali ka mo sa NGC, boss. Hindi kami mag-rally, mareklamo lang kami sa Sir Albi. Kung anong yung matagsamon na suggestion siyang ginimo nila. Galing kiti, wala man di ma'am si Mayor Albi. Ma'am, kayo nagupod man to kay PBBM sa China. Ha? Why di si Mayor Albi? Siguro mga tubang sinadrasin nyo, si Vice Mayor El Cid, o kung sino madara concerned agency. Action John? Yes, Action Zil, no? Anyway, kiti, may ang plano nila galay buwas sila makadto sa NGC, mas torya sa tanay kay Mayor Albi. Kaya concerned ta da sa Mayor Albi, wala man dito nagtabid man to kay PBBM. Correct. No, so si Mayor Albi, sobrang wala man diri, ma'am. No? Siya po kay Presidente Bongbong Marcos Action John, no? So, oo. Singapore Action John? Daw China? China. Di nga mga enforcement sa mga pulis ito po sila ni Mayor nga buwan kami nila. Sabi naman dito si Mayor. Hindi ma'am, kahit isang before pa na ma'am, nag-meeting na sila by December 27, nga doon amo sinang mando. Anyway mama, just stay there. We're trying to look at for contact numbers para ma-reach out natin anyone from the local government para matagan na natin Action Zil Kasanaga, no? Naka-meeting na yan, oo. Ano na lang kami, oo. So, reaction dyan, so, ano na yung plano niya, ma'am, kasi si Mayor Albi, wala man dira sa ang acting dira sa mga mayor, si Vice Mayor El Cid Familiaran. Kasi sa iya lang kami nakagto Oo, dito lang kami nakagto kasi kay Vice ng El Cid Familiaran. Mas minta, kami nakakagto kami kay El Cid Familiaran. Sige, try to be... I-try ko Action sila. We'll try to contact Vice El Cid base pa man lang bala kung ano lang iyang advice. Pero anyway, do City Legal ginatani Kaya pangitama ko the contact number with the City Legal so that nga immediately we could have or could do actions regarding sa nadira. Kamusta dirang sitwasyon sa mga Action Zil? Yes, sir, Action John. At may mga pipilado rin ka mga vendors, no? Baga nakita natin, naghahilibi na. Kaya tungod wala gid sila sa pwestuhan, no? Wala gid sila choice subong, kundi pay muno, gid sila gawa. Wala man baligaan sila, Action John. Ano niyo? Ang sitwasyon na diri nila subong. No, kaya almost damo, hindi lamang 8, no? Ang iban dito sa tabok, damo, pag yun nga mga vendors, ang naging pangkuha diri subong. Nang nailalaman ni Action John nga alaman sila tani no peso ko naging kabalo nga kwao na diri sila at least bala nakapangaman man sila kon Action John. Action Zil mas storya pagita sa ibang mga vendors para mabatian sila naton dugay-dugay. Mag-commercial break ko anay balikan kita dala dugay-dugay liwat ha. Standby Action Zil. Mga ka-Action standby, will continue our coverage dira mismo sa area sa tension dira subong sa Libertad Public Market. Pagkatapos gid lamang sini. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahangin. Johnny Diaz, balita na patas. Action Radio, Philippine Standard Time na 5:31 na. Balikan nato na si Action Zil Minardo dito sa area sa Gyapon. We are trying to communicate sa ipan ng mga government officials naton. Action Zil, balik dira si mo. action dyan, nangyari, pag-drain yung mga vendors, ang nagreklamo, magapon ang mo sa city legal, sir. Na, pero nangyari, din nga din saan, sinasang isda, kagapon na, tatlo kabanyera, action dyan. No? So, ang kapital, sinigin pangutangan, pagin pakaon ka na sa sige, pamatian ta na bi Action Zil, pamatian ta na bi ang nag-aligar na naging kuhaan sa isda bala? Ari anay sa siya na yun ahon ko siya. Ang sa tatlo ka banyera ni kado dako ginasyon dyan. Kasi may mapon ano gani pangalan to, sir. Sila mga ano sang ngalan ma'am. Pero sir, ano ni ang natabo nga agin po ang imo nga tatlo ka banyera nga isda. Sila kasi nila ako no kay dako nila itong nga faction. Why na sila po ano dako lang gusto nila tapos sinuki padala man lang to di gali problema sila ya. Tapos yung mga kaon ba yun sila tapos yung ano kuno pagkaon nga sa priso. Kini kapital tayo pagkaon nga sa priso.
Katlo ka banyera, tanan sir. Ano niya, nasa naman niya, obra nila. Ano kagapon, sir? Clearing na sila. Sige, dapat nila, tadi balik nila, dapat nga tadi, balik niya tani. Wala mo ka muna warningan da, sir? Kuya, kabalong din meron, naman sana lakot na lang sila. Oo. Yes, naman action dyan. No, wait lang, Gid. Both silingon si tatay to, na gin-clearing siya, ginpahalin siya, kay gabaligya sa isda sa kilid sandalan. Yes, correct action dyan. Angin ni sir, angin mo, ginabaligyaan. Agyan, ang isang salak. Ano kami segado? Ano kaya na kami ito baligaya? Sila naka-mayor, di nakaligaya. Di ba kami dyan sa baligaya? Pero manada, sir, ano? Hindi na pero medyo din na sidewalk. Sidewalk. Kaya nandito sa sidewalk, ang isda may dakot nila kung iba na yung mga dakot. Okay. Wala yung mga sidewalk, kung di tayo sidewalk, naging dalastan yung tanapan ako. So, kay Ito ginadungan yung isda. So, ang isda ni tatay, ano itong isda action silaw? Ang isda mo na may kapital na 20 mil na bilis isda, pinakaon na sa priso. Ano nga isda to, tay? Ano tong isda, tay? Ano na, masyalo ko naman dyan. Ano nga isda to? Ano nga isda? Ano nga isda ni tayong baligya? Sari-sari, ito may bilong-bilong, marot, mga bulatong, pinalakong yung pakaon ako sa priso. Gingkwa siya. Natin Kingkwa si Action Zil, wala na ginbalik. Wala nang balik. Ang ilang sa ng pulis, din pakaon nila ko sa priso. Timayo ko din pakaon na sa priso. Tama yung priso sila na pakasing na sildo. Kada ko yung sildo kami ay remedyo na si Bertat mula bugtaw. Okay. Ang sila yung sildo, hindi pakaon na sa priso. Hindi naman amo kung tuod eh. Kami pula bugtaw sa ulay sa init kagulan. Sino ko nung... Tapos sakto nila, tapos pakaon na sa priso. Sino to ko na Action Zil ang nagkwa to? May kilala ya to? Kilala mo, sir. Sa Sitiligan. Kilala naman si Tiligan na sila ng mga si Tiligan daw. Pulis o konsibilyan? Sa pulis, sir, kilala niya. Pulis. May pulis nga upod. Okay. Bisan edad na lang tani ni tatay. Pila edad tatay man? Pila edad ka ni, sir? Hindi na yung mga minsan na masamula na. Oo. So, tiga baligya sa nga isda dere sa may libertad. May isa pa ka-direction dyan. Oo. Wait lang yung Action Zil, no? At least bala sa itong mga ka-action nga mabalaan nila kay ti para, may ara sila idea. Try tabi si Vice Elcid kung ano dring iya nga mga reaction. Try ta lang contact si Vice Mayor Elcid Familiar Action Zil. Standby ka lang Action Zil, ha? Kay para anytime, basib lang may mga concerns. Kay kadamo kita kung pamatian tanang gid sila damo-damo kita mamamatian kay amo lang concern naton maybe they are not aware kung ano giding policy dira kung matagan sila sa pagpatag kag mangin satisfied sila base pa lang maintindihan nila ang nagakatabo dira sa area sang Libertad Action Zil, no? Sige, try tabi Action Zil ano ta si Action Zil Minardo kay gasulod pa siya. Check naton si Vice Mayor Elcid Familiaran ara sa aton nga piyak nga linya sa sumong acting mayor diri sa Bacolod City. Vice, may nga po na si Action John Diaz, Vice Action Radio Bacolod. Action John, may ngapon man da siya imo tagpalamati. Yes, Vice, Happy New Year, no? Sa imo dira, pero ang amon diri concern, Vice, because sa Libertad, gina-interview actually dito sa amon nga patrol, ining pila ka mga vendors dira bala sa may Amalia Margarita Street kay dogin pahalin sila, no? Kay gin clearing sang city legal sini nga hapon. Ano na Vice ang base mo information? Ano ding explanation why we are having this policy subong device? Well, may mga dalan kitang panugutan ang pagbaligya sa mga vendors. No, gina-close na ito ng dalan. Like, for example, dira sa Libertad, may dira road na gina-allow natin ang hustling or ang pagbaligya sa mga vendors. The same thing, mandi sa may balistero sa Ginsano. May gina-allow man dira, no? So may mga clearing operations nga ginahiwat ang aton City Legal Office sa mga dalanon nga naga-obstruct sa traffic nga hindi nagidala ang traffic bala congestion pati kadugay giho ang mga salakyan. So ang mga apektado kung gusto yung mag-appeal i-formalize nila ang ila pag-ayo, no, sa kay Mayor pagi sa isa ka pagsulat. Oo, nga kung matagahan sila sa lugar na makabaligya sila kay mabuhi, no?
muna siguro ang aton suggestion dara sa ila. Okay, kay para at least Vice, kaya ang ila diri nga issue, do wala sila kuno na pamatian, so that would be the best way para at least ang ila concern, ang ila grievance mapabutsag nila. Aton nga ayo siya gobyerno dapat in writing naton. Maski Bisaya lang siya, sir, naway gid problema kag permahan nila kung sino na sila, kung tiras na kabilo. No, kung may opisyales sila dati, dapat may ara nga spokesperson nila. Kung mangayo sila audience kay mayor, the better, no? But then si mayor wala di subong. Ato nagupod siya aton kay President Bongbong sa China, part sa sang delegation dito. So, kulat-kulat po nila. Ako as acting mayor, titilamang lang ko ka adlaw. Hindi man pwedeng ako ang ma-desisyon dira, no? Unless nga kung in danger ang kabuhi sa tao dira, pwede kita ka-decide. But since nga ang ilan na problema, mahulat-hulat pa man or mahulat pa man niya si Mayor mag-abot, better nga dito sila appeal. Okay. Mga when gani Vice expected mabalik si Mayor? Next week rin na si Mayor. Oo. So for now, Vice, ang aton nga advice sa ila is to formalize their concern through a letter and then mahulat-hulat na lang silang ila lang di ganang problema. Vice, duwais na kuno lugar nga baligyan bala? Why ko kakita siyang aktual nga sitwasyon dira kung ano na sila kadugay da nga subong lang sila ginpahalin. Kung hindi sila membro sa asosasyon dira nga mga vendors dira ang aton market subong may renovation mo and that may plan nga i-modernize so basi maka-appeal sila da nga basi ma-include sila da kung may bakante man na Gani man. Anyways, amo sinang isa dira nila ka concerns, no? At least bla Vice may explanation ang iban nga hambal bi Vice nga hindi sila kun aware nga may amo sina gali nga policy. Hindi man hindi kasi na aware ng policy kay may layo na nga daan mo na ang dalan ng sidewalk is beyond the commerce of man. Only that na gina-tolerate dira ang gina-allow lang silang pagbiligya kay ito pangabuhi man ng tao. Oo, pero ang layi paros bilang gigat kundi may clearing operations na gin-order si President Duterte. Implementation nga siyang layi. On the dot kanti ang tao kay tigayo kay tigado ng pangabuyan aranda allow o kung gin tolerate. So suliton tang advice da sila appeal sila. Ang iban Vice nga mga vendors gasili nga gusto nila ikaw maistorya personal bukas kuno may plano sila magkadto simo bukas ginang opisina mo Vice no para sa ila. Anytime good. Wala gid problema. Sige. Vice, may plano sila, may pabalon ng kunila, pabangon. Okay. At least no, may ara nga may naghatag sa nga advice subong. Vice Mayor Familiaran, thank you gid. I know for sure limited lang gid man ang imong regulations kay you are only given limited time as acting mayor. Thank you gid Vice imo time diri sa Action Radio. Yes, more power sa inyo. God bless. Yes, Happy New Year, Liwat. Happy New Year, Vice. Action Reports Afternoon Edition. Si Vice Mayor Sid Familiaran, I know for sure that he cannot give so much, no? Especially nga ang power to decide, wala siya kamot subong. And ang advice ni Vice is to formalize, which I also agree, to formalize their concern. Bisan binisaya o kung niligay non or English man dira para mapalabot nilang concern nila sa kay Mayor Albi Benitez nga mo may executive power gid mismo sinidri. Now, sa mga ara dira nga mga vendors, ang isa tada ka palaligban matabo sila ni man sa pila ka adlaw nga kung wala sila balaligyan. Di ba? On one side, mambal naton nga ignorance of the law excuses no one. No, layin amo may policy nag-inform na gid man na naligad nga may ara gid man sa clearing operation nga pati gayunon. Dapat siguro is kita mag-take initiative to do so. Pero sila mangguro nagasalig kay kung pamatian nato ng statements ng Vice President, may ara sila nga ginatindugan nga pasalig nga ang building nagasiling nga tidra nga matiner dira sila sa area
tub-tub nga wala sang notice nga ginatag sa ila. Doon mo na ila panindugan. Pero beyond that, ilang taon na ton, may ara gid man do nga for clearing operation, may meeting na gani. Siguro may ara lang gid ta di lapses sa communications kung wala gid man sila na-inform, wala gid man sila gin-invite, kabalo kay hindi man tanan may social media mong amo na gid problema bala sa mga information nga ini. Grabe kita ka up into social media, pero not all, di ba? Hindi tanan up into using or tech savvy nga makabalo sa information nga gina-post dra nga may mga policy and announcement regarding sini. Kami diri nag-announce gid man sina, pero we cannot give the 24 hours sa isa ka adlaw nga for information sharing. Amo lang nang among tutukan because we have multiple numbers of responsibility or news to cater. Sige, balikan ta ng isudugay-dugay with Action Zil Minardo pagkatapos gid lamang sini mga ka-Action diri sa Action Reports afternoon edition. Stand by. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko
hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para Alas 5:47 na. Balikan natin si Action Zil Minardo sa last and final stretch sa aton nga pagpangalagad sa gihapon ang pinaka-latest dira nga sitwasyon. Hopefully nakabati ang mga vendors sa ginhambal natin diri and sa aton interview kay Vice Mayor so that may ara sila idea no kung anong ila dapat timuon. Action L, okay na siya? Sige, check natin ba si Action Zil Minardo sa patrol. Sige, Action Zil, mayang hapon. Action dyan, yes, buong problemado Japon ang mga vendors diri. Kaya ate, ang iban sila nagapamangkot diri sa akong action dyan. Na kay lugar balainin, baklas na sila, pero ti ang ila sila, pero sir, ang repolyo pag mga lotos, naging panggalag sa nga City Legal Enforcement Unit sa action dyan. Na ang ila, ba lang ang mga baligya. So, wala, hindi na ko, no, ginaayo nila, hindi na ng pagkaan ng baligya, kahit iginasada pa nila utang pa ang kapital, so yung dalagid sa action dyan, okay, amo na rin subungo, ang ilang, sa may problema, action dyan, kaya until 10 p.m., pagdiri ka na sa City Legal Enforcement Unit, mga magabantay, diri. May taga City Legal, gin man dagali Action Zil nga nag-standby subong? Action dyan, no, so, katuan ka taga action dyan, no, itry ko sa may prutasan, kasi draga pang clearing, man sila subong, kada tatlo, di ka sa lakyan, ang ari, diri ko nasulo sa mga vendors, ay nakitaan ko man, na naglabay, diri pag walang, Kabalo ka Action Zil, personally ang nagabaligya na sa mo sinang lugar, kilala ko sila. Kilala ko na sila dugay na kahit sa nguna, bala kami gabaligya, kami sa merkado mo, sila na nga nagabaligya na, dugay-dugay na gina, elementary pala para na da sila. Pero ang aton diri nga concern lang amo sini. Simple lang man mo, ang policy should be treated as a policy. No one is exempted. Karon, kung aragid man sila sa kilid sa dalan, kung gin-clear sila, gin-backlash ila dra matapal, wala to naman mahimo. Policy na iya ka LGU eh. Pero kung may panindugan sila, ang ara dala sila sa kilid, gin-allow sila abi sa gutter, that would be a different story. So amo to ning advice si Vice Mayor nga akon man mismo gina-agree ko, formalize their letter, their concern, no? So, padala sila sulat sa kay Mayor, ang isa talanda nga do, hindi ko gin masabat sa subong, kundiin sila mabaligya while wala pa sila lugar. Doon mo na Action Zil? Yes, action na dyan. So, tiyan mo na ko, no? Kung wala sila sa Mayor, tikisay sila makadto, pero tiyan mo na ihamba sila sa ila subong, no? Need nila mag-send na lang din sa isang letter na sa syudad, at least man action dyan, no? Kung ano ang plano, o kung matagaan man sa action sa nga syudad, diri sa mga vendors, no? Kahit subong, wala gid sila sa nga baligyan. So, man ang pinaka-problema, lang gid nila sa action dyan, ang pwesto, o kung diin sila mabaligya sa subong, no? Kaya until now, hindi man gid sila kabalik-latag, kay hasta alas 10 nga sa Legal, magbantay gapon diri sa May Libertad Public Market action dyan. Yani man. Anyway, we'll be checking that concern. Siguro karon sa action firing line yung mga dugang na karon Action Zil nga update. Bantayan nang naa sa mga utod at mga vendors sa Libertad. Thank you gid Action Zil si mga pag-cover dira sa area. Yes, action dyan. Like kita diri sa May Libertad Public Market. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa live report ni Action Zil Minardo sa Patrol, Action Radio Philippine Standard Time na 5:51 na. Kung gani ginamba naton magka-aksyon, no, kabudlay nga sitwasyon. Anyway, may purpose nga gid ni sila ang LGU kung nga ginaobra sini. Basically, one is to implement the law. Kung anong ordinansa, anong policy gusto na nila nga mapatuman para may untob lang layi. Pero if subong lang man nahimuon, tapos pagabot sa pila ka mga tinuig or binulan, nagbalik naman, dili mo din into anay lang tani aton. Nagtanom ka lang yung sang kaakig sa tagipusoon sa mga vendors. So hopefully nga kung seryoso gid man no nga amo gid man dapat consistent. Ikaduha, let us be fair man of course. Nga kung ginpahalin tani sila dara, we have to look for place where nga they could also sell, no? And sa mga vendors man, if ang LGU maghatag lugar na kung sariin ka mo pwede ka baligya, accept it and grab the opportunity nga may palangitan-an man ka mo. Galing kayong iban gasiling nga mo na abi damo kompetensya sa isa ka lugar,
Siguro kung konsepto ng negosyo, kung may suki ka ginabalik-balikan ka ginila. Pero anyway, kaya hindi man isang plight nila, labi na sa mga vendors dra mismo sa may Libertad Public Market, mga ka-aksyon, may ara man na sila kaugalingon nila ng mga concerns. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:52 na. Evergreen Herbal Capsule anay. Yarin ang pinakabago pero Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:53 na. Diri sa gihapon sa tunman nga pagpangalagad, ang iba nga balita nga wala naton nilambutan diri sa aton nga pagpangalagad, mabantayan nyo karon na sa pila ka man news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Ka-aksyon inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad man sa aton palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition, Martes ita presentation first Tuesday para sa tuig 2023 sa mga bulan sang Enero. Salamat gid sa turman nga Patrol 2 ato Navarra Patrol, Redaksyon Zil Minardo, back to back dira, reaksyon na Papang Nixon Tahoma. Ato naman nga News Center Aksyon ang Defensor Lisay. Diri sa Studio A sa aton Master Control sa technical side, ug aton si Aksyon Elray Dotilios kag Aksyon JM Baikina. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition, Redaksyon Dale Salazar na Aksyon ang Defensor Lisay. Kagkaroon sa Aksyon na Firing Line, temporaryo ninyo nga may kaupod sa mga Martes si Aksyon Arta Hupon. Kasi Aksyon Marlo, may importante lang nga ginhikotar. Liwat naman kita magahiribati ay mga ka-aksyon karon sa gabi sa atong pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol Program. Sa kinaandan, ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz, nga nagasiling ang katapo sang media, magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo manukon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!